Ini Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Mayo 1. COMELEC chairman nagsiling nga hindi pwedeng manual nga isipay isang boto sini nga piniliay. Babae nga nasapuan patay sa hinuban. Ang sulod sa PNP posible ginwigit lang sa lugar kundi ini nakitan. May panibago na naman nga low pressure area sa sulod sang PAR. Pagbaligya sa LGU sang 20 pesos nga bugas, hindi pa pwede suno sa COMELEC. Kag sa good vibes, computer game parte sa medicinal plants, graphic novel parte sa strays kag promotional materials kabahin sang thesis sang LCC Bacolod students. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may bago na naman nga low pressure area sa sulod sang Philippine Area Responsibility. As of 2 p.m., may bago nga LPA nga ginamonitor karon ang pag-asa sa sulod sang Philippine Area Responsibility. Ginilantaw nga susubong may gamay lang at tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. As of 3 p.m., yari ini sa 515 km east sang Hinatuan, Surigao del Sur. Sa subong, ang Visayas nagalakip na sa isa sang Negros ang mag-eksperyensya sa mainit nga panahon apang may posibilidad sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorm bangod sang Intertropical Convergence Zone ukon ITZC. Sa number 9, 11,000 ka mga applicants target nga mabuligan sa 2-day job fair sang Bacolod Peso sa mall. Gindagsa sa mga job seekers ang unang adlaw sang ginlunsar nga Labor Day Job Fair sa Bacolod Peso sa SM City, Bacolod kaina sang aga. Ginsiling ni Bacolod Peso Coordinator Jovelyn Canoy, may 74 ka mga kumpanya kada mandiri mga nagatanyag sang trabaho abroad ang bukas para sa 2-day job fair. Target sang Peso kaupod ng Department of Labor and Employment nga masabihan ng kapin 11,000 ka mga job applicants. Isa sa 22 ka mga hired on the spot ang AB English graduate nga taga Escalante City. Ang istorya ni Maria Eden Barcelona nga nagupod lang siya sa iya pakaisa sa mall kag wala siya magdumdum nga makuha gilayon bilang isa sa mga office staff karon sa mall. Ang tuigan nga Labor Day Job Fair ang magalawig tubtubwas sa mall. Ang pinakagutok naton nga area isang aton gyapon nga overseas kung sa diin nag-hire kita mga service crew, mga fast food chain crew, and then skilled workers gid sa aton mga overseas. Pero diri naman sa aton nga local mas kinakadtuan gyapon ang aton mga BPO kag tanan nga IT and computer related courses. Wala ko nag-expect. Dili man tayo mo linya dito, so naglinya lang ko kay nakita na ko pakaisa nga nag-line up siya, so nag-line na lang ko. Sa number 8, duga nga 200 pesos nga legislated wage hike kag pagpaiway sang red tagging ginapanawagan sang labor sector. Nagmarcha halin sa Capitol Lagun pakadto sa Bacolod Public Plaza ang mga progresibo nga grupo sa pagpanguna sang kilosang Mayo 1 kaina sang hapon. Ginpahayag ni Noli Rosales, Secretary General sang KMU, nga kabahin sila nga panawagan dungan sa pagdumdum sang Labor Day ang pagpatuman sang 1,200 pesos nga daily living wage across the board. Ginakondena naman nila ang red tagging kag ang mga black propaganda batok sa mga party list organization sa idalom sang Makabayan Bloc. Ang katapos ang National Congress of Unions in the Sugar Industry of the Philippines o KUNAKUSIP upod sa Trade Union Congress of the Philippines, nagahinyo sa Marcos administration nga ipatuma na ang duga nga 200 pesos nga legislative daily wage increase para sa tanan nga mga mamumugon. Sa 123rd Labor Day celebration, ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan matun-ananay ang ginaduso nga daily wage increase tungod sa mga impact sini sa negosyo kag sa ekonomiya. Kag dapat i-certify urgent ini nga balaod, ini nga bill, ini nga legislative wage increase para maipasa na ini kag ma-enjoy na sa aton nga mga mamumugon
bago matapos ang iya nga termino. Para maalibantar man ang pangabuhian sa mumugod sa piyak nga grabe na taas ang inflation para makuan man ang ilang mga pangabuhi labi na makabakal sang bugas, makapahospital, makatukod sang balay, kag matawagid diyan nga disente ang atong palangabuhian kag atong mga mamumugod sa bukos ng Pilipinas. Sa number 7, isa ka soldado ang pilason sa natabo nga encounter sa Gihulngan City. Minor injury ang naangkon sang katapos ang 62nd Infantry Battalion sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sa mga rebelde sa barangay Humay-Humay sa Gihulngan City sa Negros Oriental kaina sang aga. Sunod kay Lieutenant Colonel Evelio Ilanga III, ang commanding officer sang 62nd Infantry Battalion sang Filipino Army, nagsugat anay ang Army kag mga katapos ng NPA sa idalom sang Central Negros Front 1, gani natabo ang bakbakanay. Dugang pa sang Army, ginpalukpan sa mga rebelde mga militar gamit ang isa ka M203 grenade launcher, gani niigo sang shrapnel ng isa ka soldado pero hindi man malubang iya samad sa paa. Nakuha sa encounter site ang isa ka M16 rifle kag personal nga mga pagkabutang sa mga nalagyo nga rebelde. Sa number 6, babae nga nasapuan patay sa banwa sing inubaan ang suno sa PNP, posible nga ginwigit lang sa lugar kundi ini nakitaan. Nagasugilano na ang hinubaan PNP kag ang pamilya sang 24 anyos nga nasapuan patay nga si Italia Evangelista. Ini para makilala kung sino ang ulihi nga mga persona nga iya kaupod antes ini nga na missing. Ining sunod sa kay Police Major Janic Bermudez ang hepe sang hinubaan PNP. Nakita niya bangkay kahapon sang hapon malapit sa motor pool sa Barangay 1 kag sa tabok lang sini may mga ilimnan sang pagpesta sa banwa. Nagapating pulis nga posible didto lang ginwigit ang iyang alawas kag wala man sa may nakita nga inagyan sang komosyon kundiin siya nasapuan. Ila pa sa karon ginahulat ang resulta sang postmortem examination sa bangkay sang biktima para mahibaluan kung anong kabangdanan sang iya kamatayon. Nagapangita man ang PNP sa mga saksi nga posible nakakita sa biktima kag sa iya mga kaupdanan antes siya napatay. May ara na karon sang persons of interest ang PNP kag ila na nga ginausisa kung bala may kahilabdanan sila sa kamatayon ni Evangelista. Na-miss na lang ang biktima kag wala na makapauli kag sa makitaan sa iya pamilya, isa na ini kabangkay. Sa number 5, 203.8 million pesos nga balor sang pondo ang ginihinyo sang apat ka mga local government units sa Negros Island Region nga apektado sang bulkan Kanlaon ang aprobado na sang presidente. Inisunod kay Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na nagsiling man nga ang pag-download sa mga kantidad mahimo pagkatapos na sang eleksyon. Sa press conference sa Bacolod City, iya ginsiling nga mga duha ka semana ang nagligad sa ginaprubahan ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pondo nga ginhinyo sa mga banwa kag syudad nga direkta nga maapektuhan sa bulkan Kanlaon. Ang Himamaylan City ang may 62.5 million pesos nga request. Yara sa Himamaylan City ang 10 city nga mo ginahanda para mag-accommodate sa mga evacuees in kaso nga magsaka sa Alert Level 4 ang bulkan kag mapalapad sa 10 km ang danger zone. Ang La Carlota City ang may 63.97 million pesos nga request. Ang banwa sa La Casillana, 48.5 million pesos kag Canlaon City sa Negros Oriental nga may 29.7 million pesos. Ginsiling man ni Pumoseno nga ang bahin sa paggasto kon disburse ang mga pondo ang magadepende sa kung ano nga pagsulundan sang Commission on Elections. Susunod din kami pagdating sa paano yung gagamitin. Susunod din dapat daw kung yung panuntunan na Commission on Elections. Although relief operations in general, alam naman yan. Subalit kung magkakaroon ng ibang pamamaraan para tulungan yung ating mga kababayan, kailangan yan sumasang-ayon sa mga kautusan ng COMELEC. So approve na po yung budget more than 2 weeks ago. Sa number 4, sinilang nga hapon ang Commission on Elections kag Office of the Civil Defense
ang naglagda sang Memorandum of Agreement para sa isa ka partnership sa tuyo nga mapasiguro ang safe election sa tungasang sitwasyon sang Bulkan Kanlaon. Sa record sang Commission on Elections sa Alert Level 3, may 24,362 ka mga bumuloto gikan sa La Casillana, Bago City, La Carlota City, Banwas ang Pontevedra, Murcia, kag Canlaon City ang apektado kung magdangat sa Alert Level 4 kag magsaka ini sa 113,461. Ang partnership sang OCD kag COMELEC ang nagapasiguro sang sulhay kag safe nga pinilian. Personal nga nagbisita si Garcia sa mga internally displaced individuals sa South Elementary School 2 sa iya nga pag-abot Huwebes ang aga sa La Carlota City. May ginpatuman man nga demonstration sang voting process lakip ng pagpatag sang pag-function sang automated counting machines. Ginpatag ni Garcia nga tanan nga pamaagi ang ipatuman sang COMELEC para lamang tigayon nga makaboto ang mga apektado bangod ini ang kabahin sa ilang nga kinamatarong. Samtang ginsiling naman ni Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno nga padayon pa nila nga ginaplastar ang iban nga logistics labi na ang pag-transport sa mga bumuloto. Hindi resources ang LGU ang paggagamiton sa pagdala sa mga bumuloto. Ginsiling naman sa COMELEC nga ang may ACM sa kada satellite precincts ang ila ipahamtang para sa mga apektado nga botante. At almost the COMELEC and its partners must find a way na magkaroon ng halalan sa ating bansa. Kanina nga, ang sabi ko, kaya si Honor pumutok pang uli ang bulkan. Kinakailangan magkaroon tayo ng halalan, walang failure of election. Total naman, nakalagay naman sa inyong contingency. Kapag ka level 4, 16,000 na apektado. Kapag ka level 5, 75,000 na apektado. Apektado yun. Hindi na nga wala hindi makakaroon. So whether 16,000 yan, 75,000 yan, o sa kasalukuyan mas mababa, dapat lahat sila makakaboto. Kahit magkaroon tayo ng mga kalamidad, hindi po pwede yan ay antala. Dahil ang boto ng bawat isang mamamayan ay napakahalaga. Kaya marami kaming kinilala at pwede pagsamahan ng COMELEC upang itong karapatan na ito ay mangyari kahit na meron tayong kalamidad na hindi naman natin mapakontrol. Sa number 3, Anay Bacolod City Mayor Joy Valdez mag-aapilar sa Korte Suprema batok sa naging desisyon sang Sandigan Bayan sa kaso nga falsification. Sa official statement, kingin pagwa ni Anay Bacolod City Mayor Joy Valdez, nanindugan siya nga inosente siya sa kaso nga malversation of public funds kag falsification of public documents resulta sa damlag pa pag-akwit sa iya kag sa anom kaiban pa. Pero sa ginpagwa nga desisyon sang Sandigan Bayan 6th Division, nagwa nga guilty si Valdez kag ang iya anay aid nga si Brendo Ilehio tungod sang kaso nga falsifying reimbursement documents kag napamatbatan sila sang 7 counts of document falsification nga may pina nga 2 years tubtub 6 years imprisonment ukon kabilugan nga 42 years nga pagkabilanggo. Magluwas ini sa 35,000 pesos nga multa sa tagsa ka akusado. Tuyo karon sang anay alkalde nga ipasaka sa Korte Suprema ang apil sa pagpati nga inconsistent kag confusing ang hindi paborable nga desisyon sang Sandigan Bayan batok sa ila. Sa number 2, tuyo sang local government unit nga pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas sa idalom sang Food Emergency Security Program ang hindi pa mapahanugutan sang Commission on Elections. Sa press conference ini nga adlaw sa Bacolod City, ginpathag ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia nga sa pagbaligya sang tag 33 pesos nga kilo sang bugas sa tag 20 pesos kada kilo, mayara sang share ang local government unit. Gani nagakasayuran ini ang kabahin sang ayuda. Gani nagakadapat ng local government unit ang magahinyo sang exemption para diri. Pero sa pagsulundan man sang COMELEC, silang magapatuman sang ban sa paghatag sang ayuda sa napulo kadlaw antes ang piniliay. Kag ining magasugod na sa Mayo 2.
Ang paghatag lamang sang medical assistance kag burial assistance ang wala malakip saban sa mga ayuda nga ginhatag. Kung natigayon man ang rollout sang 20 pesos per kilo nga bugas sa Cebu, inibangod ang nagpatuman sini ang Department of Agriculture kag iya mismo ginsulat nga naaprubahan ang exemption nga dapat ang Cebu LGU ang magahinyo sang exemption. Pero bisan pa sa DA, iya nga ginabiso nga padayunon na lamang ang rollout sang 20 pesos per kilo nga bugas pagkatapos na lamang sang tiniliay agudto nga malikawan man ang Malaysia angot sa abo nga programa. Gintugutan niya ang initial rollout para man mapakita ang COMELEC hindi upang sa kasubo nga mga pulig kag programa. Pinapag-usapan para po yung mga national government agency, papayagan po namin yun. At wala naman po mga kumakandidato sa DA. Mukha naman yung kaligid, hindi naman po kumakandidato sa okay na po yan. Pero pagka ito nakascale na sa LGU, nakalimitan yung mga kumakandidato, yun po yung problema naman natin. But, again, kung ako po hingan ng payo ng mismong DA, which is ka-text ko rin naman, nakakausap natin sa Secretary Laurel. Ang sabi natin maganda siguro after yung initial rollout ngayong araw na to, maganda siguro kayo na rin mismo ang mag-self-suspend ng mismo na papatupad ng 20 pesos at pagkatapos sa kanila para po hindi madulisan, mapahiran ng problema at makasabihin na gagamit sa pamumulitika yung 20 pesos. At napakaganda po kasi ng proyekto ito eh. Kasi ito na po i-hintay natin na 20 pesos na bigas. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, COMELEC Commissioner George Erwin Garcia nagpahayag nga hindi mapatuman ang manual counting kag nanindugan siya sa kredibilidad sang automated elections. Yari ang report. Wala pa nabato ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang letter request ni Anay Mayor Evelio Leonardia nga naghinyo sa manual counting kag tallying sang boto sa mga polling precincts antes ang transmission sa canvassing area. Pero ginpahayag ni Garcia nga nabase sa lay ang full automated elections sa May 12 national kag local elections. Gani hindi basta lang makapatuman sang manual elections ang COMELEC. Yung batas po kasi natin sa halalan, Republic Act 9369, ay nagsasabi ng full automation. Ibig sabihin, simula ng 2010, wala namang kayo nabalitaan na isang barangay man lang o isang presinto na nag-manual election tayo. Sapagkat yun po ang batas natin, full automated election. Ginpatagman ni Garcia nga magluwas sa ginapatuman nga random manual audit, nagasalig siya sa kredibilidad sa mga automated counting machines nga pagagamiton sa natalana nga piniliay. Huwag po magalala ang lahat. Meron po tayong random manual audit na gagawin. Isang distrito, isang ballot box. Bibilangin po ang lahat ng ang laman ng ballot box na yan. Manually po yung i-count at titignan kung tumutugma sa resulta ng election returns na produkto ng makina. Maliban sa napiprint ng election returns, magtatransmit ng result. Sa pinakahuli po, lahat ng watchers makikita yung lahat ng ballot image o picture ng balota na nahulog mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Therefore, kung ako yung watcher ni Mayor, ako ang watcher ng kandidato, pwede kong mabilang manually. Tumutugma ba yung bilang ng balota na nakita ko, na picturean ko, papayagan namin silang picturean o Naghinyo si Leonardia nga ipatuman ng manual counting kag tallying sa pagpati nga may conflict of interest sa tunga sang SMS Global Technologies Incorporated nga magaserbe nga service providers ang COMELEC sa overseas online voting. Subsidiary sa SMS Global ang High Data Infra Corporation na napili sa Bacolod LGU para sa PPP Command Center Project. Wala man sa problema si Mayor Albi Benitez sa luyag sang Anay Alcalde nga nagsiling nga bahala na kung ano man ang gusto sang iya mga kasumpong sa natalana nga congressional elections. Kag sa Good Vibes, computer game party sa medicinal plants, graphic novel party sa strays, animation kag promotional materials ang kabayan sa thesis ng fine arts students sang LCC Bacolod. May report sa Romeo Subaldo. Po by Po, ang true stories and strays gin-translate sa graphic novel ang himo sa magpartners nga sanday Heavenly Kukro kag Nico Constantino. Pareho sila nga pet lovers gani ini ang ilagin himo nga thesis kag sarang ini mabasa online.
Ang ini naman nga group nga si Rome Studio, gintunaan ang medicinal plants kag kung paano inihimuon ka gamiton. Ini ang ilagin translate sa isa ka gameplay, isa ka concept ng game kung sa diin sarang may matun-an ang players nga medicinal plants kag uses sini. Gintunaan ini nila gikan sa indigenous group sa kanto ni ang ini nga topiko. Mobile game naman parte sa gardening ang thesis ni Gia nga ginatawag nga Seed Pals. Samtang nagahampang ka sa game, ginatudluan niya kung paano magtanom sa urban setup. May groups naman nga naghimo sang animation film. Ang ini nga group, Color Association ang gin-explore. Isa ka hybrid short film para sa kabataan pero naghahatag sang impormasyon parte sa mga colors kag ang color emotion misconceptions. Tapos ang mga colors para sa mga bata 7 to 11 years old. Para maka-learn man sila sa colors. Para pagpanong i-check mga application sa colors sa real life. Animation naman ang thesis ng sininga group nga halos 3 ka bulan nila natapos. Initanan sa edalom sang digital media arts. Wala labot diri ang mga advertising students sa edalom sa gihapon sang fine arts ang naghimo naman sang thesis nga pwede gid mapustlan sang LGU. Parehas na lang sa output ni Miguel San Miguel nga naghimo sang advertising materials nga pwede magamit both sa print kag digital. Ang existing logo sang Mambukal, ginbutangan niya sa likod sang outline sang Bulkan Kanlaon. May video man siya nga ginhimo para sa resort sang probinsya. So pwede na nila magamit? Yeah, pwede nila magamit. Pwede ko manihatag sila. Okay. So, bin-improve ko lang ilang amin, no? Nadoka, Nga makita. Makita lang. Do, Mas klaro. Ito pinaguide ko lang. Okay. Si Janine Ledesma naman, campaign materials para sa lokal nga panguluan sa Victoria City ang ginhimo gamit ang nagkalain-lain nga landmarks ng city. Samtang si Danica Yusoya naman ang pag-promote sang Iabanwa nga amo ang kanto ni ang ginimuan niya naman sa promotional materials pati na design para sa mga uniforms ng officials, street signages kag iban pa. Concept sang Facebook page para sa Bacolod Central Market kag digital billboard ang ginpropose ni Jessa Chris Cañete. Para sa iya, isa na ka-landmark ang Bacolod Central Market kag makabig naman gani nga tourist destination bangod sa mga produkto nga ari diri. Gani nagakadapat nga i-level up ang pag-promote diri. Na siya talaga exists based on my research po since 1916 pa. So, I think it's only time nga kita naman mag-give back sa Central Market. Pila na ka-generation sa Bacolod na iya na-serve. So, I think it's time naman nga siya naman nangatagan-tag. Isang gamay lang ang progress, pero ang progress hindi pala golpeada. Information kag communication campaign naman para sa Amlig Health Clinic nga amo ang DOH accredited nga center para sa HIV/AIDS sa Bacolod ang ginhimo sa sining student. Ang iba naman, pagpatahong pagit sang logo kag campaign material sa mga kapistahan sa mga LGU ang ginhimo. May output man nga naka-display ang mga estudyante sa idalom naman sang fashion design. Initanan, masaksiyan sa LCC Bacolod tubtub sa May 3. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, antes kita magtakop, shout out sa ating mga live viewers sa Facebook, kay Jelwen, kay Sir Vincent, mayong hapon sir, kay Gloria Bantigue, mayong hapon, kag mabugnaw nga hapon kay Ma'am Jobea Janala sa Baguio City, kay RF Diamond, mayong hapon, Lindol Sunyo, Maria Fe Baredo, na may pa-shout out siya sa Purok Darganera sa Barangay Tadlong sa Sagay City, kay Sir Ray Tenosan, kag kay Yasmin Nene Grande sa Banwa sang Moises Padilla, mayong hapon sir. Subong man kay Romel Galio, mayong hapon. Kag Gloria Bantigue once again. Kag amoyad tong top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Delfino.